Sa number 3, duha patay, laki pang isa ka barangay official kag tatlo pilason matapos na kuryente samtang nagapanghimos ng Christmas tree. Nagapanghimos ang Christmas tree mga biktima sang magkalakuryente kahapon sang hapon sa Mabinay, Negros Oriental. Suno kay Negros Oriental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Stephen Polinar, ang nagkalamatay ginkilala nga sa Elni Endencio kagawad sa barangay Arebasore kag Jonel Tenebroso, manlift operator kag empleyado sa DRRMO. Pilaso naman si Barangay Arebasore kagawad JR Norbe, SK Chairwoman sang Barangay Banban nga si Rialina Billares kag Kim Jun Padasay, Barangay Secretary sang Barangay Arebasore. Dugang pa sa pulis, base sa inisyal nga investigasyon, ginsugo ang mga biktima nga himuso na ang Christmas tree matapos ang kompetisyon. Nagsakay sila sa boom truck kag aksidente nga naigo ang main line sang kuryente kag nagaulan. Rason nga nagkalakuryente sila kag amo ang gintunaan sang kamatayon sang duha kag pagkapila sang tatlo. Ang tatlo ka biktima nga gindala sa ospital ang yara na karon sa estable nga kondisyon.